The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon Radyo. Analytical, fearless comments. Action Firing Line. 53 minutos na kaligad sa tag na alas 6 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Mayong gabi naman Bacolod kag Pilipinas. Welcome sa isa naman kay edisyon sang inyo sa nga palatuntunan. Action Firing Line. Action Firing Line. Sabadong edisyon, yari kita sa Pizza Jazz sa bulan sang Setyembre, tuwig 2022. Importante nga una tahi balon ang lakat sang panahon, labi na gid ang pagbantay naton sa Bagyo Inday. DYEZ, Aksyon Radyo sa Bacolod. Weather Update. PDMPD with Action Melvin Fierro. Action Melvin, mayong gabi, please come in. Yes, may gabi si Action Marlon. Ibalaw nato ng pinakauling lakat sa panahon na September at 2022. Update naton sa ginabantay naton nga si Bagyo nga si Inday. Gin-issue mga alas 5 sining hapon, Cybertropical Bulletin number 12 na kita, Action Marlon. Sa mga ang mata sang sentro sang Bagyo Inday ginabana base sa available data. Ara sa kalayon nga mga 395 kilometros na sidlangan nga bayan sang Itbay at Batanes. Sa coordinates nga 21.3 degrees north, 125.6 degrees east. Kag ini siya magagiho pa northward na direksyon na sa kada sigon nga 10 km per hora. Ini siya may kabaskugon nga hangin nga dala nga 130 km per hora malapit sa sentro, kag may pagmadlos tubtob 160 km per hora. Kag so far sa subong wala pa sang tanan may pasaka nga tropical cyclone wind signal, Action Marlon. Ang Batanes, lakip naman ng Babuyan Island, baka experience ini sa magal-umon nga kalangitan kag lapta-lapta mga pagulan, kag pagpangilat ng pagpanagob nga dulot man sa tropical sang typhoon nga si Inday. Ang Metro Manila, Calabarzon, Mimaropa, Western Visayas, Bataan, Pampanga, Bulacan, lakip naman ang Sambales, maging magulog-alumon man ang kalangitan, kag may mga lapta-lapta man mga pagulan nga dulot man sang habagat. Ang iba nga bayan sa pungsod Pilipinas may kasarangan ng panahon, magluwas lamang sa mga isolated mga pagulan nga dulot man sang localized thunderstorms. Ang Western Visayas, lakip naman ang Negros Occidental kag Bacolod City, paka-experience man kita diri sang magulog-alumon man ang kalangitan, kag may mga lapta-lapta man mga pagulan o kung pagpanilat man pagpanagob nga dulot man sang southwest monsoon o kung habagat. Mahina itubtob sa kasarangan nga huyop sang hangin, gikan sa nabagat na nakatundaan, kag nakatundan na nagayong probinsya sa kabugusan nga bahay niya sang aton probinsya. Kang kadagatan sang probinsya, may kasarangan tubtob bulo-balod. Ang aton nga adlaw nagatulod alas 5:52 kay nakabaga butlak alas 5:38 buwas sa aga. Ini si Melvin Fierro sa Provincial Disaster Management Program Division. Madamo salamat yung gabi, Salvat. Action Firing Line. PDMPD ang Provincial Disaster Management Program Division nagdala sa aton sa labing ulihi nga lakat sang panahon. Ilabinagid si Bagyo Inday ang pasalamatan tre nga bisan pa nga nagsaka-saka ang isa nga puwersa, nag-category 4 siya, ang ginasiling nga typhoon, wala sang lugar nga ginapaidalom o kung ginpaidalom sa storm warning signal. Action Firing Line. Inyo ka action Marlon Hirovoya tubtub sa atak ng alas 9
Sa luwasang Pilipinas nga balita mga kaaksyon antes takatuan ang balita pungsodon kag balita lokal. Sa luwasang Pilipinas may bagyo na, may linog pa, plus may giyera pa. Action firing line. Amo ng pila ka mga hitabo mga kaaksyon nga sunod-sunod nga naesperyensahan no sa ibang nga pungsod. Ang isa diri sa Indonesia region may tumayog to nga 6.1 magnitude nga linog. Ang Indonesia's Papua region kay nalan ni sang aga tumayog mga kaaksyon. Ginsundan pa sang 5.8 magnitude nga aftershock. Action firing line. Nakaligad lang pila ka minutos may aftershock diyaw nga nabatyagan. Pero good news man kay way bansang napataya o kung way pa naman sang ginreport nga gintuga nga kahalitan ang atos sa mga otoridad. Ang Indonesian Meteorology and Geophysics Agency ugaling may pandam sila. May paandam sila nga posible may iban pa mga may paabuton pa nga pagtayog nga babatsagan sa sulod sang pila ka oras. Basi mabilin pagani ko nung kahalitan mo kay sige-sige pa to ang pag-usisa sa mga otoridad. Action firing line. May 6.2 magnitude man nga linog daghalit dito sa may Sulawesi Island nagligad nga Enero tuig 2021 ato yung may patay gito yung nga sobra isa kagatos ka mga tawo to kag linibo to ang wala na sang mapulian nga balay damo man to sa mga buildings ang naglilitik kag nag-ululusmod. Ang Indonesia ti nanginsuki na sang linog ang mga tao to magkaksyon do na anad na malanggani mo kung may linog na nabatsagan. Action firing line. Sa balita pungsod noon, balita nasyonal, ang Pasko kag bagong tuig, di bala nagilapit na, kabalog balakabong may 106 diyas na lang, maga sa ulog na kita sang Pasko, kag 103 si kaadlaw, antes na magkita, mag-welcome, kag mag-abi-abi sang tuig 2023. Ti ang Bournemouth, may pinakadlaw na ang nagligad, sang sumulod siya, no? Ikapulo na sa buong adlaw. Sa nag-umpisa ang Bournemouth mga kaaksyon. Ti basta gani Pasko, kag bagong tuig. Ginasiling mga kaaksyon nga hindi kompleto. Ang selebrasyon kung wala sang linok panay. Action firing line. Lupok, sirit-sirit, sidlak, idlak, siga-siga. Sa mga firecrackers kag fireworks ang balita mga kaaksyon ari na ho. Ari na ang ang nagabaligya. Hindi nagahimo pala na sila, nagamanufacture pa lang. Ang ginatumod ko nga ari na ang insidente angot sa mga tao nga nalokpan sa firecrackers. Action firing line. Ay nalokpan na mga kaaksyon, temprano pa. Pag sulod gisang Bournemouth, may nagkalabiktima na. No? Hindi bangod sa pagsindi nila sa firecrackers, kundi bangod din sa paglinupok, no? Sa mga pyrotechnics nga ara nakatago sa sulod sang isa ka balay. Sos nagsinagarak mo, kag naglinupok sulod sang puloy-an to. Ang resulta, may 3 ka mga tao ang nagkalapilasan, kag may 6 pagit ka mga nagkaparking ng mga salakyan ang nahalitan man. Action firing line. Tingnan mo, no? Kung nakibasi, kung damo bala sa mga kaksyon, tas sabong nga nag-monitor, nga nag-manufacture, sa nga firecrackers, o kung mga palupok na kaksyon, nga nagakalipat na bala, kung ano kadelikado, ang tugahon, suri, kung hindi ka mayo mag-safety. Action firing line. Firing line. Natabo ini sa sudad sang Imos, probinsya sang Cavite, kahapon Friday. Kung basihan ta ang report sa nga Police Regional Office 4-A, ang mga pilason duha ka babayi edad 56 kag 29, ang isa lalaki edad 25, lunsay nga apelyido sila ang apelyido nila Ochoa. Ti subong ginabulong sila sa ospital ho. Manatabo nga golpe lang naglinupok ang mga firecrackers sa balay nila dito sa mga barangay Loma 4. Aga pa kapon, mga alas 7:30 kapon sa aga, natabo ining insidente ni. Action firing line. Sa interview kay Police Lieutenant Colonel Jose Alamo,
ang Imo City Police Chief. Ini mga pilason nga tinuga mo maning tag-iya sa mga palupok nga ilaging tago sa sulod sa ilas nga balay para kuntani nga negosyohan man sa ulihi ibaligya man kuntani pagabot sang Pasko kag bag-ong tuig ugaling kay nakasubalang yaho sa isa ka trahedya ho. Action firing line. Ang pamangkot diri pwede ba na magtago sang palupok sa sulod sang balay? Ang sabat simple lang. Siyempre hindi, no? Hindi pwede labi na ko mo sa nga balay ara na hamtang sa residential area. Una sa balita, una sa aksyon. Kung ini nga mga pilason, sila na ang nahulan, basi kung sila na yang nahulan, ang subo dire kung basi sila pa ya sa ulihi ang mapasakaan sang kaso de. Depende sa resulta sa investigasyon sang kapulisan nga aman. Kaya no? Illegal ginimo nila, hindi pwede magtago. Tinagtago sila iyaho sang firecrackers sa ila sa nga pulian. Dapat dumdumon gid sa mga ka-aksyon ta nga nagapabati subong labi na sa mga mahilig sa palupok kon holiday season nga mayara kita sang kasuguan, may pagsulundan kita o kon bando nga ang kada LGU ang ginadubilian, no? Kada LGU may ara sang mando ang may mando ginara nga ginadubilian gid ang pagtago, pag-display sa mga palupok o kon fireworks sa sulod sa balay. Action firing line. Kay ginatugutan lamang ini sa ginatuwag nga community fireworks display. Kag dapat may valid nga permit, no? Nga na-secure halin sa Bureau of Permits sang banwa o kon syudad. Mayakta Republika 7183 makaksyon. Amo ini ang nag-regulate sa pagbaligya, sa pagmanufacture, sa pagdistribute, kag pagpalupok sang firecrackers. Di may libo-libo ining multa ni, kag may tinuig nga pagkapriso ni. Ang sinuman nga salawayon nga mapapatudan nga naglubag sa sari nga kasuguan. Action firing line. Lawig-lawig man nga mga tinuig nga why kita maka-enjoy gid sang palupok kag enjoy lantaw sang fireworks mo. Bagod man sang halit gintuga sang COVID-19, damo nga mga banwa kag syudad pati probinsya gani. Ang nagbando, nagligad nga mga tinuig nga dapat dubulian anay ang pagpalupok sa pagsaulog sang Paskwa kag bag-ong tuig. Pero subong ari kita medyo ginhalog-halugan na ang mga protocols makaksyon ang bot. Kung basi, ibalik ang mga pagpalupok kung Paskwa kag bag-ong tuig, talaban-laban naman ang tabo sa ulihin eh. Action firing line. Kung amo gid man ini nga mando, bawhalong, kag dugay ka patuga-tuga palupok ha. Nga wala ka sang preparasyon o kung paghalong, bangod basi ang tudlo mo, nga pulo panakpilog, dason nga adlaw pag bugta mo, isa, o kung duha na lang, bangod ang walon naglalabog na. Action firing line. Nga pagbugtaw, kayang iban kung malukpan ka bay, nga kalipungan na, no? Pagdala sa ospital, pagbugtaw niya, ang iya sinitudlo, isa na lang. Action firing line. O kung base sa isa ka adlaw makaksyon mo sa dekalibutaw, tinaw pa pananawan mo, pagkaga, ligom dulom na, kay nalukpan na gali, sang super lolo, 5-star, o kung kamera, ang imo sa nga mata. Una sa balita, una sa aksyon. Along gina. 6 minutos na kaligad sa tak ng alas 7 aksyon. Radio Philippine Standard Time. Sa iluhanta ang balita lokal sa ato sa ring pagpangalagad. Mayara kita sa ginatuwag nga roll on roll off kon roro nga barko. May biyahe din Dumangas, Iloilo, Bacolod, vice versa mga kaksunti. Liwat na naman nga ginambalano ang ruro nga barko sa mga hapon bangod sa panibag o na naman nga insidente. Ining insidente nga paglumpat sang pasahero sang roro. Action firing line. Isabong nga hapon, may isa na naman ka persona, isa katinuga sa kaysaring ruro ni. Gina-check na pa ang report kung halin sa Dumangas o kung halin dari sa Bacolod, pagkantos Dumangas, sa mga malanding ruta yay. Dumangas, Bacolod, Dumangas. Pero ting isa ka pasahero naglumpat niyo. Ining sahi sa insidente ni, hindi bago sa ato sa ringa palamatinaan nga aman. Kaya balik ko sa inyo palamatinaan ang istorya, nagligad nga Pebrero 10, tuig 2022 mga kaksyon, maisa man to kapasahero, doon dumanyo, Roro man,
nagasuprar og alin tuya sa ang ginatuwag depresyon at tuya tiwas gito ang lumumpat no ng ligag nga bulan sa Pebrero. Kaya naglumpat siya sa Roro nga ginasakyan niya sang magbiya sa Bredco Port Bacolod, nagapakadto na to sa Dumangas. Action firing line. Kanumdum kamo sang lalaki nga taga San Dionisio, Iloilo. Moto siya. Ari pa gino. December o galing 2011 pa rin. December 2011, panahon gidto sang Pasko, mga December 26 to magkaksyon duduman ko. Maisaman ka lalaki nga naglumpat sa Roro vessel. Ti paglumpat hindi baloguro maglangoy, nalumos kag wagid tumalawas. Action firing line. Ineduha lang ni ka mga estudyante nga nadumduman ko kagin refresh sa inyo sa nga palamatinan ha. Subong nga gabi mga kaksyon. Subong nga hapon, may ari naman nga bag-o nga insidente nga nagluntad. Nagresponde na kato sa nga patrol with action Dale Salazar. Agod to nga hibaloon ining natabo ni pamangkot na rin magkaksyon. Anong natabo? Naglumpat siya, nahulog siya, may nagteklod sa iya, nakadalin asya, kung hungod gisa nga naglumpat. Action firing line. Ti ang investigasyon, basta amo sa nga sa insidente, Philippine Coast Guard, mga kaaksyon. Tiguanta nga mabalaan na kung may ara balasang pamaagi nga pwede himuon ang Philippine Coast Guard o kung otoridad. Nga mo ni silang may papel sa magpasiguro sang safety sa mga Roro passenger vessels, no? Para hindi na ni masulit mga kaaksyon ni sahi sa insidente ni. Nga, nakabinson tayo di masulit, kaya nakapuno ko ho, may duha ka mga kaangay sa nga insidente mga kaaksyon. Ugaling, no? Paano ni sila magkapangita pamaagi ni kay Duhaloson kani maghatay information daho? Action firing line. Sa mga katapo sang media nga nagahangla pada subong. Ti kon magroro ang karga sa hindi nahamak na, may ginakarga na nga salakyan. Plus may mga tao pa, lapad-lapad ang espasyo nga pwede mapaliwa-liwahan mo. Pwede ka na makatika-tika. Pwede ka na makatulutamwa sa may bayon. Samta nagabiyahing barko, makapahangin-hangin ka na. Makapanilag ka sa hulag sang nagalangoy, nga bagis, nga mga isda. Pwede man gani nga makalag-o ka na sa mabugnaw kag nagabukal-bukal nga ilimnon mo. Action firing line. Pero nga ada mo na sa mga amo sila nga katabo man, na paglumpat sa pasahero man, paano tani mapaganhagan eh? Hindi pwede nga pajutihan ta na sa daw ala gwardyabla para magbantay sa mga pasahero labi na kon sa mga tinugada nga nagatika-tika sa baybay. Tutukan ta nga balita mga kaksyon kay kon ara pagyapon nagka-standby. Si Action Dale Salazar dara sa Bredco Port mga kaksyon. Ending insidente ni may mga advance information na kita nga nabaton gipalapot diri sa Action Radio Bacolod. Pero hindi namon ni gilayon mapalayag sa kahanginan bagod kinahanglan namon sa ginatuwag nga source o kun otoridad nga magapalayag kung ano gid ang matuduod ginatabo. Action firing line. Diba? So kung pasahero sang barko, wala naman sa ibang ahensya sang otoridad, no? Ang pwede nga makadayday sa nitalye sa nga hitabo ni kundi ang Philippine Coast Guard, no? Ari na may ngalan na kita, agin palapot na sa aton, may edad, may lugar na, nga ginaistaran ka iban pa nga mga impormasyon. Pero mga initial lang ni, kag kulang-kulang pa rin. Ang ipalapot na ka ina sa aton, amo nang akinahanglan namon de. Ang ginatuwag nga reliable source kag halingid sa otoridad. Action firing line. Ti isa sang manuhon ko ari sa ulihing nga bahin, no? Sa information nga palabot na rin sa aton, ang sa last part lang nagasiling. CGSS Bacolod personnel call Amity Rescue personnel to render medical assistance upon arrival at Bredco Port, Bacolod City, Negros Occidental. Progress report to follow. Action firing line. Firing line. Ang report nga nagsunod diri sa aton naglipas ng pila ka oras. Sa ang matabo
ang ining insidente na magkaksyon nga paglumpat sang ining ginaligar nga paglumpat sang pasahero sa roro nga barko. O galing kay nanuman, daw may kiningkoy nga natabo haw, kag daw hindi maintindihan nga senaryo daw. Action firing line. Basta mag-abos na sa nga sahi gani sang nga balita. Piho ko nga dugukan gini dayon sa mga media nga aman. Insidente ni nga naga-imbolbar sa kabuhi sa isa ka persona ho. Ang pamilya sang biktima piho nagahulat di kung ano ang resulta. I don't know kung nakabalo na ang pamilya sang biktima. Kung na-report na ni Goro kag nalawag nato ng ngalan sa ning biktima, kag kung napalayag na ni mismo sang Philippine Coast Guard nga sila ang otoridad, siguro nabalaan ni dayon sang pamilya sang biktima kag bahar si pamilya guro nagakadtoy sigida na sa Bredco nga natawag. Action firing line. Te ang maga-imbestigar sa di dapat ang Philippine Coast Guard, di ba? Pero ano ang natabo man? Ang mga media nagkadto da sa area. Isa, tob manog duwa na ka oras ang ulat nila daho. Way gyapon magtikab ang Philippine Coast Guard kung anong ila sa nga investigasyon. Action firing line. Firing line. Hindi man pwede nga magkadto sila sa may kilid plaza pamangkuton to ang nagapangilimos to kung sino to ngalan sang biktima. Action firing line. Ang paghulat okay lang na, no? Ang paghulat okay lang na. Bisan butang tayo sa kauras, be. No? Okay lang na kung mayara sang tawo or personnel nga nagagwa na ka nag-explain sa media, sir, pwede sir mahulat pa kita, sir, ha? Kaya rin na, medyo may diferensya amon computer, sir. Oh, medyo nag-hang or nag-tiyog-tiyog lang, no? Pwede, hulat-hulat lang dugay-dugay. Pero why good? Action firing line. Firing line. Di na malikawan nga may kakatabo gid kun kaisang pagkatrasara sang pagpagwa sang report. Pero sa hulatan ay nga isa tub-tub duwa ka oras kag subong basik kun manog tatlo na ka oras kag ay impormasyon malang kun tani nga simple man lang ang impormasyon ngalan sang biktima taga diin paano natabo kag ano ang kahibtangan. Pero ano bang nangyari, PCG? Action firing line. Ang nagapamuno dira subong Sinohaw, adamduman ko rin daw nag-start lang ni sa Pebrero, hindi bla, no? Pebrero, malawig-lawig naman nga mga binulan na. Commander Joe Lovis Mercurio. Ang maning bag-o nga station commander sang PCG station sa Northern Negros Occidental. Anong problema, sir? Kinanglan gid bala maghulat ang mga media dira? Duha, tub-tub tatlo ka oras o kung sobra pa? Action firing line. Yang pamilya sa naglumpat ho, naghahangla na sa impormasyon nga gusto nila mahibuluan. Dugay-dugay gani, may munuhon ko nga balita man. Ini sa bahin niya sang PNP. Kaya ang PNP sa Regional Police Office 6 may bag-o nga spokesperson. Ha? May spokesperson, may spokesman. Bot silingon, manog sabat sa mga pamangkot sang media. Hindi lang media, kundi pamangkot gid sang publiko. Action firing line. Ang BCPO kag ang NOC PPO may spokesperson man, hindi bla? Ang PCG Bacolod Negros Occidental may spokesperson manayhan. Action firing line. Kilaban-laban waay ngaman kay kun may ara way na naghangla ka pa ugat hulat da mga media ho. Action firing line. Agamo ni permi bahuo. Ang nagapamuno da mayo butang na lang kada abi sa spokesman para hindi ka nabudlayan kay basi tuod budlay blasi mo nga maghatag sa impormasyon sa media how. Bisan simple na lang nga impormasyon da parang may hangpon man ang mga media da pating pamilya sang pasahero, no? Kung alang-alang dapat mayara ka naka-assign da, no? O yaryo i-gaya ito na sa information ng media bisan dutay lang ho. Action firing line. Mayo pa tong iyagin buslan mo kundi kumasala si Captain Lodovico Librilla, di ba? Daway ito yung problema, pero may man to mabatian sa mga interviews. Bisan sa cellphone ganit tawagan mo to, si Sir Librilla, dasig to ya, no? Dasig to. Anong natabo subong man? Subong nga nagbulos, ha?
ang gintimbre din sa ako, no? Daw gid gani kung nagdandagay-interview sa cellphone o kung sa telepono. Action firing line. Bot sa lingon nga kung gusto mo mag-interview, kadto ka personal gid sa talatapan sang PCG. Pero pati gali ho, sa opisina sang PCG, subong arat na gid ang media, nagatunga nga, ninet gid katama ang impormasyon nga makuha mo da sa hepe. Action firing line. Daw ka lang sa magamuning sitwasyon niya. Ang Philippine Coast Guard kung sa mga Tagalog pa, tanod baybayin ng Pilipinas. Ikatatlo nga Armed Uniform Service sang Pilipinas sa simple kag laktod nga sugilanon, kalakip ba sila sa trupa sang gobyerno? Di ba? Kung taga gobyerno no gani, mga iho, mga iha. Kita nga mga ultimo nga sulugoon nga mga tao nagapaswaldo sila. Action firing line. Kaya kung tani kung nara ka sa pribadong kumbiyahano, ina may rason ka bagod private, pero ba gobyerno iniho? Ang mga tao kung officials gobyerno nga may amo sa nga sahi sa pabatasan, dapat lagin nga i-destino to sa posisyon o kung designasyon. Inang wife lasang magasamok sa iyahaw. Action firing line. Dari ni ngayan ang mga pareho sa mga tinuga. Silang dugay-dugay dugangan tani kay check tagida. Ang report na sa atos sa nga patrol with Action Dale Salazar, basigin gutom kada Action Dale, ngitang-ngita lang ang dasang tilibon na. Action firing line. Ay manog duwa na ka oras ila sa nigaulat dito, iban gani ko nga media nagpro out na lang mo. Una sa balita. Una sa aksyon. Alas 7:18 Action Radio Philippines Standard Time ano pagkadibas sa nga balita sa bansang lokal, magluwas sa tukuron nga ospital sang gobyerno diri sa Bacolod, may tukuron man sa syudad sang Iloilo. Kamu lang haw, siling sang Iloilo, mayari man kami di. Action firing line. Alin sa Bacolod pagkadto Iloilo. Kung kahapon si Senate President Zubiri Aris Bacolod, agod nga saksihan ang groundbreaking sa Bacolod City General Hospital sa Barangay Vista Alegre, kahapon halin sa Bacolod, nag-agi siya sa Iloilo. Dumiretso siya sa Iloilo para sa isa man ka groundbreaking kag capsule laying ceremony sa tukuron man nga hospital. Ugalang ila to ya, kung sa aton dingalan Bacolod, sa ila to ya di Iloilo. Ang ngalan to ya sa ilang hospital, Oswag Iloilo City Hospital. Action firing line. May Iloilo manggalaya, ugaling may ara unagin nga Oswag. Sa aton dita digin mo tangan mo no. Ascenso Bacolod City General Hospital. Galing kinauya gulo sina, no? Action firing line. Paidala ng Iloilo kay ila man ang aton importante kita diri sa syudad sang Bacolod, no? May pagkalain ang napilian nga ngalan lang galing sa hospital. Pero ay importante mapatukod kay para ni sa benepisyo gid sa mga tao labi na gid sa mga pigado, di ba? Pero dako ni sa Iloilo ho, ikumpara sa Bacolod ho, kay sa Iloilo, ginasiling mga kaksyon nga 200 bed capacity hospital ni siya. 5 payak panalga ng buildings ni. Ang pundo gastuhon sa una pa lamang nga phase, ang hospital building, tunga na bilyon mo, 500 million niya mo. Ang medical arts building, 200 million mga kaksyon. Pero sige lang, maayo dala na nga may ara sang saway na gid nga maghala ka palibog bala mga tao bagod sa permi nga overcapacity sang mga hospital nga ang nagadumala gobyerno. Action firing line. Samtang sa iban pagkisa nga mga balita nga dapat tutukan ta mga opisyal ka empleyado sang gobyerno, ginaingganyo ha nga magpa-booster dose, magpa-booster shots kontra COVID-19 Hunyo sa mga tuig, no? Kumanduduman ko ang Civil Service Commission ng CSC. Nag-issue ng isang memorandum circular. Agod nga suportahan ang National Vaccination Deployment Plan. Kainggan yuhon man ang mga government agencies nga i-adapt ang mga estratehiya kag incentives para nga mas maganyat pag mga empleyado nga magtuman sa ginayo, no? Nga COVID-19 vaccination. Pero ang CSC may pagklaro diha nga mga employees hindi dapat pagpiliton nga magpabakuna. Mapilit mo lang ni ang mga tao di sa Pilipinas kung may ara kasang layi o kung kasaguan. Action firing line. Nga kung di ka magtuman sa mando kag may kasuguan agad, pwede gid kaya masita, no?
Hindi pwede pagpiliton nga magpabakuna whether directly or indirectly. Kag hindi man dapat pag-discriminate o kung pagkalainon bla. Kumo nga waay sa makapabakuna, pakahuyan mo sa, hindi pwede, no? Hindi dapat napiktuhan nila sa nga terms of tenure ang promotion nila, ang training nila, kag benepisyo o kung non-discretionary benefits. Action firing line. Pati ang mga leave credits na dapat din na mapituhan. Now, dari sa lokal pasiplatan tabi kung anong sitwasyon sa pila sa mga opisina sa gobyerno, sa sunod sang Cadiz, kahapon si Mayor Bading Escalante, may memorandum maging pagwa makaksyon. Ago na yun. Ang mga government employees nga magpa-booster shots umpisa Lunes, September 12. May mga gintalana nga mga venues sa nagkalain-lain nga mga offices. May nakaschedule aga, may haraman sa hapon, humalin Lunes sa nasalinta na September 12, tub-tub ini September 19. Action firing line. Ito ko naisipon nato ni sa kesmana ni nga inganyo sa mga empleyado, pati mga opisyal mismo sa gobyerno sa Cadiz City. Bilang suporta ni sa pinaslakas nga kampanya sang Marcos administration, si Mayor Salvador Escalante makaupod ta dugay-dugay. Action firing line. Firing line. 23 minutos na kaligad sa atak ng alas 7 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Talatapan sa kapulisan sa Western Visayas. Ang Police Regional Office 6 may bago nga spokesperson. Tiyan mo nang ginmuno ko kay Naho. No? Spokesperson. Dapat importante na tuwag nga spokesperson. Action firing line. Parang hapos ang information. Action firing line. Firing line. Hindi pareho sa Philippine Coast Guard nga budlay ang information. Action firing line. Tubong adlaw may formal nga pag-turnover nga ginpatigayon, no? From Solis to Borio o Borio, no? Anay PRO6 spokesman Lieutenant Colonel Arnel Solis nagkumpirmar nga umpisa kahapon Biyernes nang epektibo na gali ang pagdesignar kay Police Major Mary Grace Borio bilang bago nga spokesperson sang PNP Western Visayas. Tihalin sa posisyon nga Section Chief sa Regional Police Strategy sang PRO6 pakadto ni sa concurrent spokesperson. Ti anong sa iluhan ni Soles? Si Soles isa man katuig bulabanta ko mo nga nagserbi sa bilang spokesman makakson sa nga PRO6. No? Tanan basta spokesman hapos gana istoryahon. Ginbutang sila gana spokesman kay hapos istoryahon. Action firing line. Munang ginapaabot na sa Philippine Coast Guard na dapat may spokesman man sila, no? Si Soles ni mapaidalom ni sa ginatuwag schooling. Di basta gani mag-schooling, isa ka pulis, laban-laban na preparasyon na sa bag-o nga promotion na, no? Lain gid man kung damo ka sang natunan bangod hapos ang imo sining promotion. Kabay pa nga mangin mahapos lang laboton ha ang bago nga spokesperson ha. Sabi si PO kag nok PPO sa nasiling tanang may spokesperson na sila. Pero mas maayo pagiguntani kung ang mga statement nga ginapalayag sa media. Labi na sa interview sa mga waragwagan ko sa radyo, halin mismo sa regional, sa provincial, o kung sa city director para diretsahan ang talakayan bla. Action firing line. Ugaling ang gakatabo subong dali makaksyon daw perme man sako ang direktor, no? Dire sa Bacolod, mayo-mayo na lang yung direktor sa BCPO kay nagasabat ka nagapa-interview ya sa radyo bisan pa nga sako sang isa nga obligasyon. Pero sa bahin sang probinsya nok PPO, alin sa una daw sako lang perme, no? Kag daw wagi dabatian tingog, no? Pero okay lang ka may spokesman kag spokesperson man siya. Action firing line. Sarang gali, spokesman. Ang nagrosanon nagapamangkot mo kung ano ng status sa mga kaso bulat. Haraman may spokesman man nagarsabat magka-aksyon na. No? Sa PNP Region 6 naman ya, daw mo ang to. Action firing line. Ate subong si Francisco Bag-o, no? Duapos kag malapit sa media si General Francisco mga ka-aksyon. 7:27 Action Radio Philippine Standard Time. Action firing line. Firing line. Ang hataga ayuda kon educational assistance ang DSWD sa mga benepisyaryong estudyante subong nagpadayon. Na? Pero ang balita mo ni,
Kay subong nga adlaw ginanunsyo ni DSWD Secretary Tolfo, Erwin Tolfo, nga sarado, gin close na ang online application. Mo silingon gin stop na ang online application. Anong rason? Kay grabe na kadabo sa mga nag-apply kag pending nga talagaan. Ti kung sigihon nilang pagbaton, basi kung hindi to malaputan, basi kung magkulang ang pundo nila, amo na gin stop nila mag-action, no? Si Tolfo mismo nagsiling ni ngati sobra 2 bilyones na ang mga nagparehistro online para sa nga assistance program. Ti mag-amo ni may duha pa kitaks bado nga labilin ho, ti kubasihan ta ang original nga schedule sang hatagay. Ang mga ara ng kadaan sa listahan ti laban-laban, amo na lang to ang halatagan. Kabugusan nga pundos rin mga 1.5 billion mo. Ti so far hambal ni Tolfo, ang DSWD nakahatag na sang malapit 800 million pesos nga educational assistance. Subutang daton, mag 800 million pesos nang dahatag. Ang nabilin, silingon ti 700 million pesos pa ang nabilin. So matabo, so nga ang last payout among duha ka mga masunod nga sabado, kaya ginabanta-banta na sang DSWD nga ang makoveran sa nabilin nga 700 million pesos amo ni ang sobra 2 million ka mga students nga nagparehistro online. Action Firing Line. So mayo ni kay ang next Saturday nga patita nga makonsentrate na sila sa tagtaganay, no? Ang mga personnel nga nagatubang nagamuma sa mga naga-apply online, pangayo sang panugyan kung paano mag-apply online, dito na lang sila mag-concentrate sa pag-asikaso sa mga papeles, dokumento para hatagan sang ayuda mga kakson. Piho ko kadamo gid subong mo nagapamangkot kung anong matabo sa mga wala malabutan. Why na sila balasang mabato no kung pwede panghatagan sa nason nga hatagay? No? Ti ambal ni Tolfo mga kakson ginapangitaan pa man pamaagi sang DSWD. Action Firing Line. Pangita naman sang additional funds para dira mga kakson, 1.5 billion is 1.5 billion, no? Ti basi dason bisan milyon-milyon na lang kay damo pagalit sa talagaan basta mag-amo sa nga sang ayuda ang asikasuhon. Action Firing Line. Firing Line. Lasyati Media Action Radio Philippine Standard Time standby sa ato sa nga pagpanumalik kahibaloon ta ang detalye sa nga balita kung mayara na sang natipon nga report ang ato sa nga patrol with Action na Day Salazar mayangot sa sring pasahero nga naglumpat sa Roro subong nga hapon. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Ang balitang Okay, dari tanay sa ato sa nga Facebook Live sa ato sa nga account. Okay, si Ma'am Yvonne Buiser, salamat kay Christine Menyas Villalobos. Okay, si ikaw lang kay si Toto P ara sa tupad niya si Jimmy Tugagoroy. Si Rina Action Alvin ara manwa. No? Si Ana Sinoro, salamat kay Philip Alosagay. Thank you. Sige, dala ka lang anay kay dulo bat ang account sa nga cellphone. Darita sa Walaho, Daisy Santoyo Lisaw, okay, Elvira Gilogo, araman si Raymond Maranyon, okay, Idol Marlord, good evening, tamyaw ko lang, mga taga-Porok Malinong, kag mga taga-Barangay Sarait, Himamaylan, salamat kid, Manjo Ardejo, mayong gabi, Christine Menyas Villalobos, Grace Toricha de la Cruz, good evening, happy listening, from Villa Santa Maria Binalbagan, Maria Lea, Marabayles Banag Glorioso, Monitor Bacolod South Barangay Tangob, Ray Flores Pariuga, mayong gabi, Akson Marlon, Monitor lang kami sa may Barangay Pantaron DSB, Melvin Peñafiel, Raymar Biranyo Lingoste, watching from Barangay Higimit Lacarota City, Georgia Gargasiran, Emily Mordin, Akson Mar, please great birthday Toto Fernando Gutira sang Porok Santan. Payaw, badabagid nga salamat. Okay, araman si Alex Montesa, salamat kid. Ana Sinoro, mayong gabi. Hindi, Barky Tribe. Sige.
Eddie Laos, good evening, Action Mar. Ari lang kami na Isabel, Gabonitor, Victoria City. Philippine Coast Guard, Negros Occidental, Bacolod to hambal niya, Alex. Leia Younger Esquivel, good evening. Monitor ko din sa may nag-pisik sa Panaogo. Okay, sige lang, okay lang. Good evening, Action Mar. Monitor sa may Talisay City, Imbong de Ocampo, padayon kami Gabonitor. Okay. Star Mayo, good morning, Action Mar. Happy weekend from Rochester, Minnesota, USA. Sige, balik ka talaga dugaya. Matughon ta na tubi. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Castillo, si Castillo gid man ni ang napatay ni kitingalamo sa mga pasunib lang. Anong nalabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyod binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama Timbangan sang Katarungan. Kung sana ano nang nauya ako magulang ay may pigado tas ay kay ano ko sila madisurbo ko sila lang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay
sa kaalam ya garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon ang maginanggaduso nga do hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya ga ano sa inyo. Ang permedi siya kay hinablos ko siya pero bali hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi kagisa kung kisa bibi kung magdunganay kami sa motor sa complete gamay lang nga bagay mo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone sa imo. Gawlam sa cellphone ko pero kung kisa hindi ko mamapulam kami hinablos man ko ba online man. Ikinanglan niya man ang cellphone kisa ga complex sila nga duwa. But ikaw nagpadala sang message para sa ano. Kasi wala man siya magamit no. Pero sang last time ginabantayan no gid man ang result na. Oo, pero may kuya monitor sa result niya may si mama kasi si papa si buong ko. Bantayan niyo da kung kapanglaba ko, bantayan niyo gidayang ang babatian yung kung nadala kami kung kunwari sang nag-confirm na sa ako niya kung ano address ko. Doon nalipay nagig ko kay basta ko nadala nagig kami nga may pamangkot pag daw. Kakabudlagid kun online, mas lami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado na kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ulit. Tapos sa mga eskwela. Last time ang na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano kung magklase di? Kung kisana ano nang nahuya ako maghulam. May pigado tas kay ano ko sila. Madisurbo ko sila wala tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan permi sa phone kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya kung ang ginagamit ko siya wala sa kakulbaan ko permi kasi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado na basta kung nadala lang ko sa tab happy na ko. Minising sa high school honors student ka? Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian? Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may nga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git pag-underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo busilingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado, hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela, damo kaya paraan ka, kung magsalig lang ka mo, sige-sige lang ka mo, pray kay God, may madamo kaya nga tao nga magulig sa inyo. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama, nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga-syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo, las 5 sang hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon, kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability, Aksyon Reports, Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Guasang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa
kay senta ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2020. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story, an island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamangkama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, undinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tubtub sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain, bali instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iban, yung mga bata man nga mas need na, pero kamo lang blessed kamo kani amo kamo na ang ginhatag sang ni God.
i-check ta kung nano lang ang information nga natipon action na Dale Salazar sa sining report kay nag-pull out na lamang katapo sang media nagapang indigid no? Si ang hepe sang Philippine Coast Guard nangayo mo sa sorry nga hindi sa kuno available. Anong tabo man? Action Dale may gabi, please Kevin. Action Mar, mas subo-subo bangod wala gid nag-grant sang media interview ang commander no sang PCG Northern Negros Occidental nga si Commander Mercurio no nga tidira subong naga-office sa may PCG office sa may Barangay Banago, syudad sa Bacolod. Ang tinin sa paglumpat sing sa lalaki sa may sakop sang baybayon sang Bredco Port mga around 3:55 kinasang hapon Sabado Action Marlon sakay ni siya sa may Roro no from Dumangas going diri sa may syudad sang Bacolod. Tiyan mo to ang initial report na 3.1 nautical miles ang kalayoon from Bredco Port Action Marlon. Sang natabo ang ini nga insidente. Sang pulo pumangkot ato ng 3.1 Action Mar mga 5 kilometers panigali padulong bala sa may Bredco Port no para at least hapos bala ma-picture out sa aton simang caption kung ano kalayo ang 3.1 nautical miles nga ginhatag na detalye sang Philippine Coast Guard Action Marlona. So ang biktima no mga residente sang Santo Niño barangay Handumanan na syudad sa Bacolod naging kay Enriquito Jr. Magwada. 43 anyos. Ini Action Mar gindala dira sa may Abbey Funeral Home sa kay Antes from PCG office sa may Banago nagrekta kita diri sa may Abbey kay base dito bala gindala ang iya sini nga bangkay and confirm nga dito Action Marlon o galing wala pa to nakapalapit ang pamilya ni Magwad ang biktima nga punta ni magasikaso man sa pila ka mga dokumento para mahaya na sila sining balay o kung anong ila sining plano Action Marlon na sa pagpadulong naton sa police station number 2 wala man ma-record ang ini nga incident Action Marlon na kasunod nga based dito sa police ato sining nga istorya ini siya ang maritime incident Action Marlon nga dito kaya sa tungatang lawod sang natabo ang insidente kag gin-refer man ito sa gihapon kay Commander Mercurio no sang Philippine Coast Guard Bacolod kag Negros nga chief. So tiyan mo to kay Action Marlon mga around 4 to 5 PM nagabot ang mga katapos ng media dito sa PCG Banago office kag tigin sa pagpadulong naton ginpalag kami Action Marlon information din nga outlet ginpakita nga aton sining ID ginkuan kita sang numero kay tiyan pinaka-purpose dito naton is may interview no ang otorisado nga persona si Commander Mercurio nga tiamo ang makahatag sa aton sang investigation kag kun ano ang mangintikang sang PCG kasi nga hindi ini ang una nga insidente nga tabo ining paglumpat sa Roro no Action Marlon. So according to kay na sa aton sining pagpungkoti ginapa-standby kay Action Marlon ginapahulat bala ang matong advice amon sang personal man sang Coast Guard dira sila sining PCG office sa may Barangay Banago tiamo man tong amon sining hulat pupod ang iban nga katapo nga media kaya mahulat kami, importante, maka-interview, makakuha sa additional information regarding sang sining insidente since ang ila sining initial report, ang spot report na ginhatag, hindi man kulo kompleto. Sagti may magkitiya sa mga palamangkutanon nga dapat man nga i-ask no, kag para matingob bala or mabuo ang ini nga balita kag istorya Action Marlon So mo to mga around 6:30 to 7 I think nagpamangkot kami with Action Marlon sa personnel no sang Coast Guard nga nagbantay dira sa mga nagabisita nagasulod sila sa office kag liwat kami ang ginhambalan nga makulat no kay tiyan mo man ang instruction sa iya nga tawgon ng kami kuno ma-standby para sa interview and then may another media outlet naman ang nagkatoke sa office kagamo to meron siya sang personal nga number ni Commander Mercurio Action Marlon kag dito niya gin-text kun bala naga-inform siya nga nagakulat ang katapos ang media sila sining office sa may Sagwa para maka-interview o galing ti amo to ang iya sining reply Action Marlon nga indisposed siya kano no hindi siya available tamo sining mga tinion Action Marlon dito gid daw nagmuro ba nga mo sining nga nga magluwas nga gutom ka na gaulat ka na nga naga-assume ka bala nga maka-interview kita no kay Commander Mercurio o galing ti
wala gid gali action Marlon, no? Kay kung wala kita dahil anong bot silingon man na indisposed bot silingon ano line matsyagya? Muna? not available. Not available. Indisposed. Yes, amo na sa action Marlon ang patag ko kay inasaton. Oo. Pero ara siya sa office ya. Yes, ara siya sa office niya hambal sa nga personal sa Coast Guard nga nagkuha sa amon sining information. Kung diin kami nga media outlet, ano amon sining ngalan, kaya amon sining nga numero action Marlon, no? Actually, mga 4 ka mga media outlet ang nagpadulong kay na sa Banago office kan confirm nga ara siya sa sila sining office action Marlon based man sa pahayag sang ila sining personnel nga nakuha sa amon sining nga mga personal nga mga impormasyon action Marlon. Actually may mga iba pakitakot na nga mga sources like si former PCG headman, no, si Sir Benjamin. Tiugan ni action Marlon na may information siya pero ginhatagan niya balasang ligwa kontani ang mas head sa iya nga si Sir Commander Mercurio nga mo niya maghatag sang official nga mga information kagati mo gani subo-subo bangod wala siya naggrant or naghatag sang media interview regarding sang sini nga insidente action Marlon. Tiyan mo to mo mga around 6:50 to 7 ang mo to ng time action Marlon nga nag-decide kami nga nag-pull out na lang ang makatapos sang media bangod ti wala gid kami sang may asahan dira sa may office sang Philippine Coast Guard sa area sang barangay Banago. Ano action del information nga na-receive mo? Ano nung background na ni Mercurio? Why gid man siya nagamit sa media? Ever since? Action Marlon, sang gin-search ko nga sa ngalan, may mga previous nga mga article regarding nga siya bala ang ginakot action Marlon like mga preparation for Mascara Festival, base bala mga PR ni sang Philippine Coast Guard, no? Kaya ang problema bangod nga ti siya gidkuntan is supposed to be ang maghatag diri sang official nga information since siya ang pinakataas nga nagapungko, no, sa PCG dinhi sa may probinsya o galing ti ambot kung ano pagid ang sini nga mga rasones kung wala siya nagranta sa media interview nga ti 5Ws and 1H man lang ko tani nga amon sini ginapangayo pag may naman siya sa information action Marlon nga ginauyatan kay since ti na halin dito sa may bread ko ginasad man siya sining mga information sa mga personal niya dito regarding sining maritime incident nga nagresulta sa pagtaniwan sa isa ka individual. Pero kay natin may mga information kita action Marlon nga nakuha no nga subject naman for verification nga ining biktima gali nganing naglumpat sa do questionable na bala ang iya sining ano nga giho no sa Roro. Amo to siya ang rason nga around 3:55 sang naglumpat ini siya no sa may Roro. Dason action del why taman gina pangayo base kun may iba naman nga insidente kabalo na kamo kuno nang imuon yo Yes, action Marlon. Amo lang to kay tanit sa sugod pa lang ginambala kami nga hindi siya pang pa-interview. Gali kay ginpahulat ka mo. May sorry action del. May arag niya nagwa sa inyo nag-accommodate sa inyong PCG member man kag nagsiling nga hulat-hulat lang. Yes. Amo na. Bot sa lingon. Yes, amo to siya. Bot sa lingon may ginapaabot ka mo ang gina-expectar niyo nga makasunod ka mo sa office. Yes. Kaya ginabalag ka mo nga hulat lang. Correct. Kung baga do ginpaano kami ginpasa bala nga may asahan ka mo no nga hulat-hulat ka mo dira. Kay mayara sang interview nga matabo pero subo-subo kaya mo to ang tabo earlier action Marlon. Nga tani kung sugod pa lang wala na dito gina-accommodate, wala na nagulat kag makapangita pa sa iban nga mga sources. Pag may iban mga sources nga pwede mo tayo makhambal pero mas ginataga malasang ligwa ko na otoridad si Commander Mercurio action Marlon. Kaya pamangkot diri kung sino ba lang upod sining biktima sa Roro, kung bala may upod siya, may ara siya sa salakyan, motorsiklo o kung ano ang sitwasyon, no? Mga tali ang mga pamangkot naton na kag kung bala sino nga sinimangkop danan sa Roro action Marlon na. Pagti amo gini ang mga pamangkot nga hindi gid masabat as of now since wala pa sang dugang mga information nga ginpagawa ang Philippine Coast Guard diri sa Bacolod kag Negros Occidental. Kag importante man aksyon na del kontane nga pwede ta man na ma-question sa kay Mercurio kung paano ni masiling naton bala nga mapunggan ini nga sahi sa nga insidente ni kay ginmuno ko sa headline ko 2011 may natabok mga amon patay to February 2022 amo man patay man to subong manatabo patay man
Paano tani mapunggan? Muna tani bla? Yes, no. Kasi ang iba na Action Marlon nga basta may mga problema bala gina obra do masunod nila no ang ini nga mga pamaagi para ang ina sining kaugalingon pero wala man na naton supposed to be ginapangayo kagati dapat may mga precautionary measures man no ang aton sining otoridad like Philippine Coast Guard, ang management nila sa Roro kag kung paano malikawan ang kaangay nga mga insidente like hindi man mag-usapin Action Marlon nga magsakay sa Roro no kasi may mga experiences sa mga tamang kapila ka beses nga kung magsakay ka dira sa Roro may ara diri portion nga pwede ka makahigda sila sining nga bench pwede ka man makahigda sa may sagwa sang sagwa dili Action may mga benches man nga ginapakamtang pwede ka makapahangin-hangin makapaliwa-liwa dira kagati mera man dira pwede ka pangape makataon kag ka open space bala Action Marlon kasi may mera man sa mga grills pero tutubtob lang sa hawak sang persona kag pwede gid lumpatan. Pwede gid lumpatan. Las 7:58 Action Radio Philippine Standard Time ginalaragway na Action na Dale ang senaryo sa sulod sang rurong barko no ang last namon to nga sakay Mutlang ko kita ni Action Anto dito sa may ligwa. Din ka to Action An sa Roro nagligad to. Ang nakita ko to may away ka to gali no. Nano man ko nalipat man ko man. Way gali ka po si Action Anto sa kay sa Roro. Ana si platan ko to may nagahigda to nga ulunan abi na no. Basurahan. Basurahan ni ulunan niya kita mo Action Andre. Kilid ba to? Basurahan niya ulunan niya. No? Ligwa. Okay lang daw. Taway-taway sitwasyon niya. Action Dale. Yes, Action Marlon. So dugay-dugay magabalik kami dito sa may Abbey Funeral Home sa basi makapalapit dito ang pamilya Magwad. Kag makahatag man sa statement kun bala may mga background man hining biktima natapusan nga sining kabuhi mga previous years o anong sistema kag basi may mga ginapatubang mana nga mga problema sa kabuhi Action Marlon. Sino nga to Del ang ngalan niya liwat may kapamangkot dio taga diin siya. Taga Purok Santo Niño, Barangay Handumanan, Siyudad sa Bacolod, Block 5, Lot 5. Actually, nga nila sa Action Marlon, naraman dito sa may Abbey Funeral Home. Sa ito, kay na, hindi pag nila makontak ka, kag wala pagid sang pamilya nga nag-approach kay na dito, mga around 7:30 subong nga gabi. So, dugay-dugay, nabalikan naton kay ang bangkay, diragin dira sa may Abbey Funeral Home sa Action Marlon. Sino ka ng first name, Adel? Ang ngalan na sining biktima si Enriquito Junior Magwad. Enriquito Magwad, Action Marlon Block 5, Lot 5, Purok Santo Niño, Handumanan, Siyudad sa Bacolod, from Dumangas going Bredco Port, no? Amo niya sining travel history. Kag amo to kay na mga 3:55 kinasang hapon. Sa natabo ang paglumpat sa Roro. Sige. Update kabalpagikan sa patrol ang ka-action nyo. Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Kung sa mga Tagalog pa pinaasa sa wala. Action Firing Line. Firing Line. At least si Action Dale may ideya na. Way taman na ginapangayo nga may mga may insidente pagid nga matabo involving sa maritime or maritime incident. At least, may ideya na si Action Dale, kaiba na sila mga upod yung media, kung nano ang una nila siling himuon. Para nga, makakuha sang bisan initial lang information. Action Firing Line. Wagid pinaasa sa wala no? Okay lang tani kung nagparangkat temprano pa, nga lang-alang kaya mo na yung senaryo, mo na yung sitwasyon, galing kay makapilagid ka beses kung ginhambalan nga pwede, magkahulat-hulat lang ka mo. Dali lang ha. Action Firing Line. Nasobrahan lang isa ka oraso, ba? Oo. Wagid. Action Firing Line. 2 minutos na kaligad sa tak ng alas sa 8, Action Radio Philippine Standard Time. Mas mayo guro kung, sir, inom ka na blotter na plus capsule, be? No? Parang at least pag-sit bla. No? Blotter na plus capsule may dako ni nga mabulig para mapunggan ang anuman nga sahi sang balatian nga nagadapo sa ato sa lawas naga-prevent ini. Daog ka, Roulette promo sang Action Radio Bacolod. Oh no! Sana all. Daog ka, Roulette promo sang Action Radio Bacolod. Oh my
God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka ruleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama, nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga Syudad Sang Bacolod. May tubtob lang kamo, las 5 sang hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon, kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol. May tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa 2 ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginahulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Ruleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Ruleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2020. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story, an island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan,
pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa Santo Pa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, undinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain, bali instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iban, yung mga bata man nga mas need na, pero kamo nang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang ligat. Sa nga mga ayo inubakal silpon ini ko pasensya na pili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basi kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic tiya mo na ginhalay ko sa katulod gid ako mag-intra. Di nagsiling pa sa gana nga niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo mo na si maintra. Ningko try lang kay basi kaloyan si Malga Diyos kag ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Ti amo na guro sir, madamo kay salamat sa inyong duha ng mamuna kag Jan Diaz kag sa tanan gina-invite ko lang no. Kabay ka kaloyan si Malga Diyos magpadayon ang inyong programa kay hindi lang Silyo Nagres laparan ng buligan. Ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyo promo, basi sila naman ang malabagan sa Madason. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon, paghatag sa paglaog. Aksyon Radio! Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo, kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o itlugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig na nagatinera sa mga lata, goma, pagiban pagid nga mga kagamitan nga sarang maitlugan o pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor.
Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamos ang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures and sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari, amo na po nang si mama wala di eh. Atos na bakulod. Sa akong birthday gani, maabot eh. Ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like eh, may ara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala may ara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktawan lang danay. Tapos ano naman, ubraw ng dason. Ubraw ng dason, sigaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Nangulam ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulo sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yung bala nga, isulat ko kung anong imukon. Ng pag sa page, i-like, i-share. Tinasunod mo tanan ni ano? Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka? Wala, pag-id kayo daw. Gusto mo ako do, ano naman daw, basta hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga maidita siya sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Pizza Langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4-piece na compose na eskwela. Primary kag secondary kam na. For bugtaw. I-record sa ang kinanglanon nga kapag kada ipukaw ko niya. Karon siya sa umuan kung manakit. Update mo na siya. Matinandaon na siya. Damo to nugid na siya. Niya padala ko na tula sa imo mga base ko makadaog ka man ra po tatugan ko balala. Tisilin ko sa iya. Ako bala. Kung ano ang akong ginatulo sa iyo. Tiyo mo. Kayo ano na. Pagdason, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod. Nga idol kong Action Radio, nga permi ko na nga pamati hasta mag-apon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda. Kisiling ko pasalamatan tagin ng Action Radio. Kaya pag-upin sa panawagan, nabatian ko dayon.
kag nabuligan, kag nadala ka sa takbay. Dapat mo ginanga salamatan ang Aksyon Radio, ang tanan na reporter dira kay kung wala ako nagapamatik kani sa Aksyon Radio, wala ka kaabong sa premium sa Aksyon Radio, kay way kita kapamatik tungod sila kay ara ko sa Aksyon Radio, maskin gubauna na nakabatik ka. Inga na tanan sang Diyos ang pagubay na pamati ka kay nga mo to nga pag-abri kung pwede sa lang agi kaya na mo to. Sumanak lang. Dako na bulig. Kabulig gina siya kay magamit mo sa module mo. Di, kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, pasalamatan ka? Madaming salamat sa iyong action, John Diaz. Sa tanan-tanan nga sa action, madaming salamat sa inyong cellphone sa bang dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano message mo sa iban yung mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Basis lason, inyong man time nga makaswerte. Makadaog. Silawan tabi ang balita may kangtanan sa ginaduso sang gobyerno subong nga booster dose akon booster shots, no? Ang Civil Service Commission nagligad nga kung di ko magsala bulan sang Hulyo may memorandum nga gin pagwa mga kaksyon nga naga-encourage way man ginapilit ko naga-encourage sa mga government employees nga magpabakuna partikular sang booster shots, no? Bayara ganun nga siling second booster dose. So magsiling kita second booster shots o kon booster dose makakson, ika fourth dose tayo na siya kay kung mag fully vaccinated ka, tawgon ka fully vaccinated individuals kung naka second dose ikaw. Di may first booster shots, may second booster shots. Yan ang ginatuwag nga Pilipinas Pinas Lakas nga campaign, no? Sang aton sa ring gobyerno mga kaksyon, no? Pagi sa kay Presidente Marcos may target dire mo nga dapat mabakunahan sa booster dose ining 23 o kun ining majority, no? O kun 50% sang population, 50% sang nabakunahan nga mga individuals dali sa Pilipinas. Ang isa sang lokal nga panguluhan mga kaksyon, local government unit dali sa Negros Occidental nga mayara sang memo nga ginpagawa ila sa alkalde among sulad sang Cadiz, no, gin-encourage man ang mga government employees ka government officials nga magpabakuna kontra COVID-19. Online sa firing line. Cadiz City, kaupo na si Cadiz City Mayor Salvador Escalante Jr. Mayor, mayang gabi. Yes, mayang gabi. Action Marlon, mayang gabi. Kag mayang gabi man sa aton tagapalamati. Subong na adlaw. Yes, salamat gid Mayor. Now may ara ka nga ginpirmahan, kung di ka magsala kahapon, issue, ginpirmahan nga memo nga nagapangabay sa mga government officials and employees nga magpa-COVID-19 booster shot na, no? May mga schedule nga nasaan si mo sa ginpagawa nga memo so good this Monday hasta ni sa September 19. So kabahin nagyapon sa kampanya sang inyo sa nga syudad para malabot ang target nga population sa COVID-19 vaccination. Labi na sa ginatawag nga Pinas Lakas Vaccination Campaign, Mayor. Yes, correct. No? Angot ini sa padawagan sa aton national government headed by isang aton presidente na mapatigayon sang Pinas Lakas, no, na programa angot sa vaccination. And this September is Civil Service Month. Yes. No, sa tanan ng mga empleyado sang gobyerno. So, munisling ko, there's no other way for us to show and celebrate our Civil Service Month na magpabakuna. No? Let's set an example
sa mga pumuluyo kay sa subong aksyon maron kanubo kayo sa amon booster shots na vaccination. I think do pila kami do 12% kami subong. No, sa bilog na Cadiz is very very low, no, para sa akon. National average is 9 or 10. No, ito hindi pwede, and gina-challenge ko pumuluyo ang syudad na tagain nyo ko 50% vaccination. No, booster shots rather, no, kay dayon noon taang dinagsa festival. So gina-challenge ko ni sila. Yes. So the challenge starts sa amon mga empleyados gobyerno. No, kami mga workers in government should lead as an example sa ini na drive natin. So that's why naging pakamay nato na mag panawagan sa mga empleyado, no? Hindi siya compulsory but voluntary nature. But with strong recommendations sa aton abe si ila mayor na magbabakuna, magkuha sang booster shot naton para to lead as an example. Kaya kamano ka, last night we had 19 positive cases and 2 ka deaths. Napatyan kami. No, both ang napatay are unvaccinated. Wala ka pa booster. Why booster? Okay. Wala ka pa booster. So kinananon gid no na pakita ang isa, I think wala gid gani ka pa vaccine, no. Isa wala ka pa booster. So importante gid para sa ako na magpa-booster kita, no. COVID is still here. Nami lang ang pamatian yung iba ng LGU na sila nahadlok. Ako yung nahadlok ko kanaloy tapos pumuluyo na maigo sang COVID. Yes, nakita ko diri Mayor sa schedule damo department, pati ni PNP, pati ang support dara sa Cadiz. Ano ini Mayor, may ari na ini nga daan nga listahan sa mga gusto magpa-booster o kung walk-in lang kung sinong gusto kadto sa venue? Walk-in lang ni siya. Walk-in lang ni siya. Walk-in lang ni siya. Pero at the end, after 1 week, I will know kung sinong wala ka pa booster. Nakita ma-report ng mga department heads or head of offices kung sino pang wala ka pa booster. Then, amo na pag-meet ko sila kapag istorya sila probably one-on-one if necessary. Yes, sa mga government offices dara sa inyo, Mayor, okay lang niya sa gihapon kung unvaccinated, pwede lang yapon maka-duty? Yes, subong pila naman ang jutay naman lang gid sa amon ang unvaccinated, no. First and second dose, ang third dose mula ning manubo pa kami. That's why naman na naging set ni nato. So subong okay lang kiti wala man, no? There's no directive from national government unlike sa una na kung wala ka pa booster hindi Sloan City wala kung wala ka pa vaccine. Hindi ka Sloan City. Subong kiti wala pa man order sa that protein ko. Mapabooster ka not just sa imo but sa imo pamilya kung sa imo po sa opisina. Okay, maiban ko Mayor balang nakaistorya nga local chief executive ang ila sinisugid dito sila sinibanwa konsular may ara gid residente o kon bisan ng paliyado sang gobyerno nga nagaprangka gid nga hindi gid sila magpabakuna bangod sa rason nga ang iban lain ang relihiyon, lain ang pagpati sa ginatuwag nga bakuna. May ara man hadlok gid nga turukan sang taliwis o kon ang gwa niya daw may phobia gid sa injection. Sa inyo dara sa Cadiz naka-eksperyensya man kamo sa nga senaryo? Yes, may ara gid na religion and belief, no, na hindi pwede na butangan foreign whatever body no ang ilalawas kasi that's against the religion. Hindi ko okay lang na respeto namon, but during that time hindi ko na respeto na namon, no, kasi who am I to dictate no sa inyo religion? Pati sila ko ang layig, hambal, hindi ka lang mag-slot, hindi ka lang yung mag-slot. Okay ka lang. Transaction nga, transact ka business sa gobyerno, dito ko lang sa sidewalk ko. Kay assignan na lang ka tao na maamo masi mo. Kung lang ka mo sa ikadalan, diba si malapnan nyo kami. Medyo tayo malan Islam. There are secta or religions na hindi pwede, but I was able to talk to them, for some of them, na hindi ko wala mga ganit kung nagsumbi nga madlok. Hindi para sa imo, para ni sa imo kaingod, kag sa imo sulod balay na upo. Yes. Pero may ara man kamo, Mayor, masilin naton inisatibo ang ginahimo dara para mas makumbinser pagid ang mga unvaccinated nga magpabakuna. Pareho sa iban nga mga LGUs nagahatag sang bugas sa mga gusto magpabakuna. Ang mga senior citizens ginahatagan libre nga bulong o kung libre nga vitamina.
Well, actually, kadako sa panawagan sa ako sa Cadiz, pero wala ko na nagsunod. Kahit islingkod, hindi niya namon, hindi ni nakon obligasyon. Hindi na ako niya, wala na kamo ginapilit, voluntary in nature, pero dapat maintindihan niyo kung there's no need na maghatag. Kahit islingkod, kung wala ka bugas, kadto ka sa gobyerno, tagaan ka man sa gobyerno bugas. Daw ginataw-tawan, wala ko na di ginhimo. Except sa iban, na atugid sa layo, no, lang mausik sila sa kadlaw, matulog sa syudad, or makadto sa vaccination drive to sa ila, gina-consider na naton, there are instances na gina-consider naton ng mga tagpo, ang mga lagyo ng barangay. Consider naton, so ila clusters ang vaccination drive during the time. Kusibe, subong sa booster, wala na naton patigayon. Okay, pero may house-to-house vaccination na kamo na ginahimo? Actually, atong ginalagas naton tong senior citizens na makalabot 80% sa senior citizens. Atong sa second dose, ginhimo to siya namon. House to house kami sa mga senior citizens. Some of them, tood maintindihan mo no, na bedridden. Hindi nakagawa. Daw ka trouble na bigla. Daw ka hassle na maglakat pa, ka mailis, ka mga lakat sa kuan, may nakong lapit, ilayo pa. So, ginkantuan to sila naman. Gin-consider to natin. But this time, may mga vaccination centers kita sa mga barangays ang set up ng ila schedule amo ng pagkanto nila. Yeah, so naton tani sa semana ni isip ko September 12 to 19 na mayor kami baka may maayo ini nga resulta, no? Singit ko lang sir, may update sa tong temporary closure sang kabilang bilangan reef? Yes, ang closure is still holds. And kabalo ka mag-develop sa isa ka lugar kadugay labi na gitong government facility ipatindog mo, you know how it is, no? Bidding ka and everything, so it will take us 3 months probably or more, no, to award ang plano natin sa gobyerno. But as it is now, ara pagyapon ang ban sa pagsulod sa kabilang bilangan. Magsiling kita gin saradaan anuman gin butangan sang baral or parang hindi magkasunod tawo? Wala lang ito, Islam na siya, kadula, kuwan lang, yung napabantayan lang. Okay. Hindi mag-hindi sa layo sa shoreline, makita man kung may kanto ng mga tao. Sige. Mayor, thank you gina sa information ginatag sa Aksyon Radio Bacolod kag halon na permiya. Yes, Aksyon Marlon, thank you. Salamat liwat sa kay gayon na ginatag dito. Salamat din. Aksyon Firing Line. Cadiz City Mayor Salvador Escalante Jr. So isa kasmana nga pag-inganyo sa mga government officials, government employees, kay mati subong nga bulan sa Setyembre, nagasaulog kita sang Civil Service Month mga ka-aksyon, no? Kung kapati ko, iban nga mga LGUs, hindi lang Cadiz City. Amo ba ni ang ginahimo nga inisyatibo para nga madamo-damo, hindi gid man sila nga ma-perfect ang ining campaign ni against COVID-19 vaccination nga campaign. Pero at least malabot bla ang ginatarget nga percentage kung kadamuon sang mga bakunahan sa first dose, second dose, booster dose, pati sa second booster shots. Kaya mo na ang ginahandom gid sa ato sa gobyerno. Amo man na ang gusto gid nga labuton sa ato sa nga provincial government para nga ang ginatuwag nga alert level naton diri. No, may mga alert level 1 na nga mga banwa kag syudad. Pero mayara gapon nagapabilin. Alert level 2. Bagod bansang nubo nga rate sa ato sa nga COVID-19 vaccination. Alas 8:30 iuno Aksyon Radio Philippine Standard Time ining abahin dala sa aton sa kaalwan sang Evergreen Herbal Capsule kon cleansing, nourishing kag balancing. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya.
hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life, magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Balikan tayo nga to sa mga nagpadala sa mensahe sa live stream. Okay, salamat ta. Salamat dari sa mga... Okay, dali na. Bawa. Sige, si Rizal Balsemo, thank you. Rizal Balsemo, Fiaki Mariman, MJ Candido Hildori, Lito Dayap, Paul Spot III. Okay, Paul Spot III, Lorna Diligencia, Alin Marlingco, Evelyn Sinaon, Ana Sinoro, salamat gid, Marilo Travilla Katinoy, Milail Oligo, mayong gabi sa may barangay Tangob, salamat gid. Gamonitor dara sa Ibi Magalona, sa Milail Oligo. Novi Magapan, Adiding Aluham Miyanto, Virgie S. Olpenda, Gamonitor always from Masilin Home, stay safe. Always Mar and salamat kid. Caroline Razonable, Henson mayong gabi. Si Selbekbek, idol, watching from Yellow Bell. Kativir, okay, salamat Humalubida. Kay Rose Flaky, shout out guwapa kong amiga. Georgia Garciran, Dan Sikan Boster, I encourage everyone for safety. Okay, kay Rose Flaky, good evening. Shout out kay Mel Alamilio sang CDH. Araman si Merle Gonzaga. Salamat, thank you. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters, kag mga eksena sa atong drama komedya, nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador, kag presidente man, nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Amo na po, nang si mama wala di eh. Ato sa Bacolod. Sa akong birthday ganyan, maabot eh. Ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like eh, may ara ganyan na butang sa module nga search mo tapos bala may ara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktawan lang dana eh. Tapos ano naman, ublaw ng dason. Ublaw ng dason, sigaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend kasi Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Nangulam ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulong sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Yung nang bala nga, isulat ko kung anong imukon. Nang pag sa page, i-like, i-share. Tinasunod mo tanan ano? Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka? Wala, pagid kayo daw. Gusto mo ako do, ano naman daw, basta hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga maibita siya sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Pizza Langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4-piece na kumpos na eskwela. Primary kag secondary kamo na. For butaw. I-records ang kinanglanong kapag titikbar ka na. Yung ka
adlaw ko niya. Karon siya sa umuan kung umanakit. Update mo na siya. Matinandaon na siya. Damo to, nugid na siya. Yan padala ko na tula sa imo mga base ko makadaog ka man ra po tatugan ko balala. Di silinggo sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa imo tiyo mo, kikayuan mo na. Pagdaswang, ang Aksyon Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Aksyon Radio nga permi ko da nga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkormanda, kisiling ko pasalamatan tagin ng Aksyon Radio. Kay pag-upin sang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa takbay. Dapat mong ginanga pamasalamatan ang Aksyon Radio, ang tanan na reporter dira kay kung wala ako nagapamatik kami sa Aksyon Radio, wala kakaabong sa mong premium sa Aksyon Radio, kaya wala kita kapamatik. Tungod sila kay ara ako sa Aksyon Radio, maskin gubaon na nakabatik ka. Iyan na tanong sa Diyos ang pag-ubay nga pamati ka, kaya nga mo ito nga pag-abay kung pwede sa lang agibaya nga mo ito. Imunak lang. Dako na bulig siya. Kabulig na siya kay magamit mo sa module mo. Di, kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano pasalamatan ka? Madaming salamat sa iyong action, John Diaz, sa tanan-tanan nga sa action. Madaming salamat sa inyong cellphone sa bang dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano message mo sa iban yung mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Basis na son, inyong man time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang mo kay Lola mo nga sana sa inyo? Siya ang nag-ansakon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na abe. Last, salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo
tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, maka-apekto man. Halin sa Bacolod City Hall, kung sa Bacolod City, Government Center, padasnan talang ang balita may angot sa DSWD. No? Educational Assistance kay man sa mga hapon ginanunsyo na kabay ni DSWD Secretary Erwin Tulfo nga stop na ang pagbaton sa online application kay tutukan na lamang nila ang mga sobra 2 milyones ka mga estudyante nga nakaparehistro. No? Ang 2 milyones na tinguan nila ni nga mahatagan gid sa ayuda sa 2 ka mga Sabado nga nagkalabilin mga kaaksyon September 17 kag September 24. Aksyon Radio City Hall Report. Ibalaon ta ang detalye anay sa mga balita gikan sa Bacolod City Government Center. With Action Art tayo hopon. Action Art mayang gabi, please come in. Mayang gabi Action Mar ginalauman karon ni Bacolod City Mayor Albi Benitez nga may arasang positibo nga resulta ang iya sining pagpakigsapol sa mga opisyales kag representante sang Prime Water Infrastructure Incorporated nga nagpadulong siya talatapan na tinalikdan nga daw agod sabton no kag maghatag sang ila sining mga plano kag solusyon angot sa problema no sa mga consumers nga madumduman. Ginapadangat kini sa talatapan sang alkalde paagi sa isugid mo kay Mayor nga help desk nga ginlansar diri sa syudad sang Bacolod. Siling ni Mayor Albi, may ara aksyon na Mars ang pila ka mga madumduman naton problema iya sa Water Gidman. Halimbawa ang dako gid nga kakulang sa volume sang tubig nga ginakinahanglan nga mapasulod diri iya sa bahin sang Basiwa bilang supply. Agud nga ining ginahandom nga 24/7 nga supply sang tubig matigayon. Pero tisiling niya ina mga long-term solution sa nangin perennial problem na sang Basiwa diri sa syudad sa Bacolod. Pero asto sa pilag ka mga reklamo, especially ang ginayamo sa mga konsumidor, dati siling sa mga tao kung kaagahon bala once ka andar na gani kung magtumod ang tubig kay iba nagapulaw gihapon sa pagsalod yang kulor action bardo ay stay kun aga pa partiklubog. Ang isa dito naging sabat sa taga Prime Water kay kumo nga may ara no sa nakakulang sa supply kundi wala unod ang mga pipeline. And pag-umpisa na sa pagsunod sa linyada sa sining pipeline, ang mga sediments no, nga nagatinan nila sa sulod, yung epekto sinasunog kay Mayor Albi o kung explanation sa iya sa taga Prime Water, amo ina ang nagaupod sa ilig sang tubig. Pero tisiling na Mayor Albi, hindi man na reason yung amo na permi ang resulta sa ila sining supply sang tubig. Kag na-discoveryhan man sa alkalde nga sa kadamo sa mga mga pumping station ay sos pilang nahot lang dili may generator set nga ginapamtang. Kaya mo na ganing ginambalan niya Prime Water, dito basikon ma-providean yun
agon nga ining problema sa brownout nga gina-reason ninyo masamig nga kawalan sa supply sang tubig masolusyonan na. So ang ginahatag sa iya diri nga pagpasiguro sa taga Prime Water nga ila ini ipalabot dito sa National Office sa Prime Water agon nga mahatagan sa nagakaigo nga pag-akto, pero sila nga mga short-term solution dapat gid nga maaktuhan ini positively kay ilang ginda promisa sa taladapan sa alkalde. Sa matter of fact, mayara siya sa nga plano nga magdapatigayon man sa separado nga meeting sa pamunuan naman kag management sa Bacolod City Water District o kon Basiwa. Yari ang palayag ni Mayor Albi Benitez. Ginpadala to ang mga complaints nga abot sa aton through ang aton nga sugid kay Mayor. Out of the 133, no, may mga sabat to sila sa tanan nga mga complaints. At the end of the day, ang issue is supply. May deficiency ta sang supply. It's not enough kay ang ilang estimate ang water requirement tayo is about 90 MLD. Pero ang gasulod lang di subong sa sistema, sa water system natin is only 70. So may short kita sa 20 MD. 20 MD. Ginapangitaan, I think there is already a solution. No? Kung din ta makuha sang additional water supply, and this will be in forms of bulk water. I was supposed to meet ang Basiwa. I'll try to meet them either tomorrow or the next day. Ang ako nga pamangkot kung they have mapped out a solution for number one sa supply of water. So kung di ko magsala daw may ara na sila naman nakitaan, and this will be coming from Murcia nga kuhaan ta sang additional water supply. Ang isa naman is of course ang distribution. Kay sa network nila nabalaan ko out of 746 kilometers of old Basiwa pipes, 4.5 pa lang nga pipes ang na-replace nila. And kung di ko magsala ang non-water revenue nila tamang kataas. Gusto ko i-accelerate nila ang pag-rehabilitate sa mga old Basiwa pipes para hindi na tama iced tea nga tubig. No, hopefully maging kape na lang o ano. Palayag ni Mayor Albi Benitez. Now check man sa iya ang update bala sa tong ginapadala niya nga request sa membro sa sangguniang panlungsod diri sa Bacolod. Angot sa sining consultancy work no nga kon madumduman amo ning ginihinyo iya sa Bacolod City Council nga kung mahimo maobrahan iya sang daw agreement nga kung sa uli baktuhan nina at least siling nga ining trabaho sa apat di batingalang taga Bacolod wala kung makita nila ining tatlo kung mga opisyales diri sa probinsya especially nga tinagaobra dira sa provincial government lakip na ang anay official man sa bahin sa PhilHealth masabi nga nagkadto dira sa Bacolod City Government Center. Kay siling Benitez, actually pro bono wala ni sila sweldo. Ang ila siling nga trabaho, umpisa pa man nga nagsugod ang iya siling administrasyon, ari na gid man ni sila gabulig bilang collaboration no sa mga program and projects sa City of Bacolod kag Province of Negros Occidental. Now, siling din ni Mayor Alvin nga na-expect niya nga by next week, pagbalik sa regular nga sesyon sa council, maprobahan na ini. Now, ang ginatumod diri ni Mayor Benitez, amo ini sanday Provincial Administrator, Attorney Refrando Diaz bilang Consultant for Administrative Matters and Systems Review, Teresita Lopez Landoni Provincial Hospital Chief, nga si Dr. Mary Ann P. Maestral bilang consultant naman sa Health and Hospital Concerns, Provincial Investment Officer Lucille Hill Mulia bilang consultant naman sa Special Projects and Economic Affairs, kag former PhilHealth 6 Regional Vice President kasi Valerie Ann Poliero bilang consultant naman sa Health Insurance and Healthcare Action Mar. So, siling niya, mas mayo ina nga iningalihok bilang pagkilalaman sa ila nanging contribution sa idalom sang Benitez administration. Balikan nato liwat ang palayag ni Mayor Albi Benitez.
continuous ang assistance sang province ato, no? Particularly Attorney Diaz, who is the provincial administrator, Dr. Ann Maestral, who's been helping us when it comes to health program, kag gina-open niya gid ang Teresita Hospital for Bacolod noon, and Lucille for mga economic plans and programs naton. So no cost to government, pro bono ni sila, hatagan sila sang recognition sang ano ginahimo nila previously. So this is nothing. Ako lang, Sir Mar, no, ang kabahin sa palayag ni Mayor Alves, nga, why man iya problema kay actuality, hindi mo man sila gani iya mahambal gid Sir Mar nga may trabaho gid diri sa Bacolod because advisory lang gid ang ila sining nga nangin papel, bangon may tagsaman ka obligasyon ining mga opisyal kapin pagidang tatlo kaya ra karon padayon nga nagaserbisyo sa provincial capital. Amo nang nabalita gikan sa Bacolod City Hall, Aksyon Artay Hupon una sa balita uno sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Firing Line. Salamat Aksyon Art, mga balita gikan sa Bacolod City Government Center nga ginadulo niya natipon niya sa sanigid nga mga tinion, no? Pinadalang kadlaw ho, masugod na kita sa unang pitsa sang Oktubre, tigina sila mga ka-aksyon nga ang isa sang pinaka espesyal nga guest sang Bacolod para sa natalala nga Mascara Festival, amo nang ginatawag nga First Family, no? Si Presidente Bongbong Marcos, ang asawa niya, kag tilaman-laban maupod man ang pila niya siri ka mga kabataan. Aksyon Firing Line. 53 minutos na kaligad sa atak ng alas sa 8 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ang istorya may angot sa booster dose mga ka-aksyon nga ginaduso sang ato sa gobyerno. Isang pinabangkot ang pila sa mga Filipino. Kagwa daring only 1 out of 5 Filipinos eligible para sa booster. Ang tupan niya mga 14.85 million, no? Ang naka-receive na sang needed third dose sang COVID-19 vaccine. So mag third dose, first booster na siya. Oh. Amo ning rason nga ang DOH, ang Department of Health, padayon nga nagapanawagan sa mga concerned nga agencies nga dapat magtutog, dapat mag-focus sa mag-encourage sa mga adults nga magpaturok na sang first booster shot mga ka-aksyon ngati ready na para sila. Kung supply sang bakuna ang paghamalan dari sa Negros Occidental, wala man sa problema, no? May ara sang natalana permi mausar, no? Kay nagligad nag-communicate kami ni Dr. Claudelia Pabilio, ang in charge sa distribution sang vaccines dari sa Negros Occidental. May ara siya sang pasa sa aton nga figures o kung datos mayangot sa supply, no, sang bakuna. Ang bakuna ganito sa para sa mga kabataan, medyo damo-damo na sang mga nagamit. Ang Emergency Use Authorization kon EUA nga natuwag sang Food and Drugs Administration kon FDA, ara naman nagatugot naman gani mo sa second booster kon fourth dose only para sa mga healthcare workers, sa mga senior citizens, kag sa mga ginatawag nga immunocompromised adults. Aksyon Firing Line. Ang second booster kon fourth dose usar ang subong nga available nga vaccines ang gintigana gina para sa may mga mahuyang nga immune systems nga wala sang enough blang nga protection, no? Halin sa first booster. Ang mga healthcare workers, kalabanan nahatagan na sang second booster, kay man sila na ang may taas nga risgo, may high risk nga exposures sa mga pasyente. Mga pasyentes COVID-19, ang mga healthcare workers, di amon nga nagatubang da. Oh. Sa mga empleyado ka opisyal sa gobyerno, tapos na salinta ng CSC, Civil Service Commission, nagligad nga bulan, nagpanawagan sa tanan nga mga government officials kay employees nga magpabakuna na kag kung pwede palang magpa-booster na. Aksyon
Action Firing Line. So malantayan kay ang pinaslakas campaign sang Marcos administration naga-sentro ini sa 100 days ni Presidente Bongbong Marcos. Dapat pagtupa sa 100 days malabot ang ginatarget nga kanabuon sang dapat nga mabakunahan. Sa balita, una sa aksyon. 57 minutos na kaligad sa tak ng alas 8 Action Radio Philippines Standard Time. May 100 na lang nabilin, Pasko na, kag 113 naman ang nabilin antes kita mag-abi-abi sang tuig 2023. Action Firing Line, Sabado nga pa pangalagad, yari kita sa September 10, 2022. Magatakop naman temporaryo sa ngalan sa gihapon sa ato sa mga action na unit reporters. Ako naman action Marlon Hervaya, upo direct action Henry Espulgar, with action Kristan Akon action J.M. Maikind, ato sa mga IT expert. Ako naman action Marlon Hervaya, nagabilin sang thank you for listening and thank you for watching. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Action Radio!